Police nga assigned sa Regional Personal Holding and Accounting Unit dakop sa buy-bust operation sang Regional Police Drug Enforcement Unit. Suspects ang nagligad pa nga 2020 na monitor na nagagamit sang illegal nga droga. Si John Sala nakatutok. Wala na makapalagpas sa makatapos ang Regional Police Drug Enforcement Unit kag Molo Police Station Drug Enforcement Team ang subject sa buy-bust operation kahapon sang aga sa isa ka subdivision sa North Fundidor, Molo. Ang suspect, yara man sa hanay sa mga nagdakop sa iya. Ginkilalang nadakpan kay Police Staff Sergeant Igmedeo Cristobal Jr., residente sa Barangay Hireos, La Paz, kag temporaryo nga nagapuyo sa Zone 11, Barangay Calaparan, Arevalo. Si Cristobal ang na-assign sa Regional Personal Holding and Accounting Unit o kun RP House 6. 2020, may ano na to siya sa iya, may information na kita nga nagagamit, no? But sa operation namon kaina, daw mga 2 months na namon siya ginamonitor, close monitor kung ano iya nga ginaobra kay may mga information na makita nga nabaton nga nagapaligya siya. Suno sa suspek, halin sa syudad sang Rojas ang supply sini kag ginapadala lang sa bus apang ang amo nga mga supply ang gikan pa sa kontak sini sa bilibid. Nabakla ng suspek sang duwa ka sa shay sang suspected shabu sa balor nga 5,000 pesos. Hindi man na pili natin mambanga kung pulis, daw tagaan natin sa pabor, no? Basta may report na sa amon, civilian man or within the organization, ginakabig na namon nga seryoso kag ginatagaan namon sa chipo para ma-build up ang kaso kung may ara din man. Na-recover pagid ang duga nga 17 ka sa shay sang suspected shabu. Ginabanta yala sa 374,000 ang street value sa mga nakumpiskar nga illegal drugs nga nagabugat sang 55 grams. Ginkadismaya naman sa Police Regional Office 6 nga isa mismo ka pulis ang imbulbado sa paggamit kag pagduso sa illegal nga droga. Maluwas sa kaso kriminal, magapakatubang man si Cristobal sa kaso administratibo. Public Act 9165 magapangatubang man siya sang administrative case, no, kung sa diin may investigasyon kitang igakandak, and as part man sang due process may ara notice in hearing, and depende na sa mga ebidensya nga mapresentar during sa hearing. Upod kay Sidilo Rinduque, John Sala, One Western Visayas.